Hello guys, good afternoon. Sa video ngayon ari kita guys nagatutok sa aton atubangan sa aton nga neighbor. Kay makita ninyo guys tumaas na naman ang tubig halin sa suba no. Tungod ini siguro dulot sang pag-ulan-ulan kahapon sang isa ka adlaw. Hindi man gid sang tayo yun, pero may ara nga time no nga mabaskog. Ag bisan kagabi man no, sige-sige man ang ulan. Gani amo ni siya no, pagkasunod sina nga adlaw makita naton guys nga gataas na ang tubig baha diri sa banwas sang Mabusaw. Kay naibala naton nga ang tubig nga ini no galin pa sa kabukiran sang Hamindan kag sa porsyon no ito nga bahin sang Hamindan iya sang Kalibo Aklan no sa mga kabukiran. Amo ini nga nalibog ang aton mga kasimanwa diri, mga taga Sigma man nga sa gamay lang nga ulan-ulan nagadalom gidayon diri. Kay tungod gani nga ang iban nga tubig halin pa sa kabukiran sang Hamindan kag sa Aklan no. Ito parte sa kampo no sa unan sa San Lucero kag kun sa diin padra no nga kabarangayan sa kabukiran no. Ari makita natin sa kabata Hello anay, hi. Ay, Okay. Very good. So amo ni nibor nato ni sa unhan. Sa unhan guys amo ang suba no nga sa diin. Malayo pa ini halin diri sa aton ginatindugan. Siguro mga approximately mga 250 meters. Actually ning atong ginatindugan guys no. Sang una suba man ini pero tungod gani nga nagkabkab dito sa piyak kag ining aton diri nga natindugan no. So kung baga nagtaas nga nagtaas amo ni nga hindi na siya suba kundi ato na sa unhan. Amo ni guys nga madali ini diri makita naton ang tubig nga pagsaka kay manubo-nubo ini nga portion diri sa Bonifacio Street no. Malapit gilang sa tangkis ang tubig sa Nawasa. Manubo ini diri nga area amo nga kung dumalom ang tubig sa baha una gid ini namon diri makitaan diri sa Bonifacio ang pagbaha-baha no. So makita nyo guys kung nakita naton ang tubig sa aton nga banawang, so ara gakuha dayon kita para may bulan sa aton nga mga kuturan labi na gid sa mga malapit sa suba no, sa mga Pangpang no, Pangpang Norte at Tiplo Tugas mga manubo nga malapit sa Pangpang no sa may suba mo ni. So kadelikado kung wala nila nibaluan nga nagadalom na gali. So buong man sa Barangay Manibad, Tumalalod, no, Batiano, Malugo, no. Mga manubo man ini nga area nga iban, labi na gid sa sang suba, no. Poblasyon proper, poblasyon Tabok Amuman. So mag-ulog mat na kamo, no, kay gataas ang tubig. Pero sa subong makita naton guys no, nga hindi man gid masyado ka dasig ang pagtubig. Pagtaas ang tubig, no. So mo ni aton banawang guys puno gid sang higko, pasensya gid kamo kay tungod gina amon pa ginalantaw-lantaw kay kung kaisa kung aton siligan ina kung kaisa gulpi lang nga magbaha dayon gani daw wala namon anay gina himusa no ang mga likot no muna dira kita kung kaisa gatutok ko guys sa aton nga suludo banawang way pastang tubig no kagkasubong man diri sa aton nga neighbor kay Sir Lito Bernas. So pero sa piyak nila nga bahin madalom-dalom na no. Kag amo man ini day buding ang may restaurant diri banda sa tubang sang Rural Bank amo na siyang tag-iya diri madalom na gid. So mani guys no mag bulubantay lang no sa mga manubuong area labi na gid sa Pangpang sang suba sa kilid sang suba no kay basi tumaas pa sa liwat no daw hindi magid masyado kataas, hindi masyado gid kadasig ang tubig pero malay nato no basi gaynulan dito sa Mindan o sa kabukiran sang Aklan kag magtayo yun ini magtaas. Hopefully hindi na ini siya magpadayon no. Makita nato ang tubig guys daw gapabalik na. So amo nang mga sinyalis nga kun gapakadto diri ang tubig sa aton nagapakita ina nga gadalom pa. Pero kun daw pundo ang tubig meaning wala na nagasaka ang tubig, wala na gadalom. Pero kun ang tubig gapabalik na dito meaning gapaubas na. So makita naton pundo guys ang tubig meaning hindi na niya siguro magdalom hopefully. Pero malay naton basi ga buo ang ulan dito sa kabukiran sang Mindan kag sang Aklan no. So that's it guys no, keep safe everyone sa baha kung kisa tungod sang mabaskog nga ulan no.
So madamo gid nga salamat sa inyo nga pagsuporta permi sa akon nga vlog. God bless.